Sa number 10, vaccination center sa mall temporaryo nga nag-untat bangod sang kakulang sang vaccinators. Nag-expire na ang contract of service ng kalabanan ng mga COVID-19 vaccinators nga nagaserbe sa vaccination center sang syudad amo nga temporaryo man anay nga ginpauntat ang pagpangbakuna sa third floor sang SM City Bacolod. Inisamtang wala pa sang staff sunuman kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang pamuno sang Emergency Operations Center sang DRRM office sang syudad. Bangod wala naman sang vaccination center sa mga mall, temporaryo anay nga magaserbe nga vaccination area para sa mga magapabakuna sa COVID-19 vaccine ang Room 1 sa sulod sang City Health Office compound. Magluwas sa kakulang sa vaccinators, ginalauman ni Pornan nga ma-retain kuntani ang mga job order casuals nga nagaserbe bilang emergency responders kag staff sa DRRMO. Nagalabot sadto sa 130 ang kabilugan nga personnel nga nagatrabaho sa DRRMO, apang karon may 29 na lamang ang yara sa ilang nga master list, anong diri mga regular employees. Is the City Health Office lang. Okay. Ang vaccination every afternoon, then barangays. Ay, Anong mga adjustment na hindi mo? ate, amo na nang kung sino lang ang duty. So, step up kami ng mga regulars